direkta sa Sudat sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. And of course, mga balita nagikan sa probinsya diri sa Sudat sang Iloilo o por sa kay kabistadong Vincent Villano. No, so dugay-dugay ipang-check nato na mga balita kag information diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Dali gid lang kay lantaw naton ang diin tani pwede ilang taon ang kuan man ang aton nga June kapulot or ang radyo bistado naton nga viewers man. Ligid lang nga kay lantaw nato no, basahon nato ang mga mensahe naman kag i-shout out nato nanay aton sini nga mga kabistadong ang ato sini nga mga taga kuan no, mga viewers naton sa radyo bistado mga kabistado kag sa aton pagid nga kuan nga ining YouTube channel no, para nga makadiro-diretso kita sa pangalagan no. This time dali gid lang kay i-contact naton ang mga balita kag information latest nga follow-up report sang ato sini nga mga reporters. Unahon tabi si kabistadong kabistadong Joshua Hakabe. Check tanay ang mga balita niya dito sa may Sudat sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz, mga kabistado no, para mabalaan ta kung anong latest nga mga balita kag information dito sa may Sudat sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz, mga kabistado. Ari na. Dari check na to na mga balita na kag information nagikan na sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa Sudat sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. Kabistadong Joshua sa report. May hapon. Go ahead kabistadong Joshua. Mayong hapon kabistadong John no? Wala gid makasalbar. Advance Merry Christmas. Yes kabistadong John. Siling ko advance Merry Christmas. Lapit na lang. Advance Merry Christmas kabistadong John. See you in a wild rush aton nga Christmas party sa masunod ng adlaw. Oh, lapit na lang Christmas party ta. Oh, lapit na lang ay kilita ay naman tanan nga mga kabistadong team. Oo, kag actually nahuya ko magpangita sang nagpangita sang sponsor bla para sa aton. Ti ako na bala sa aton Christmas party. Ako na bala. Ayos. Kampiyon ni kabistadong John. Oh, ayos gid kampiyon. Sige. Aber proceed sa balita kabistadong Joshua. May nga hapon sa tuntanan nga mga tagpalamatino, mga kabistado, wala gid na makasalbar sa kamatayon na naging palangat sa Mambusaw District Hospital ang isayang ka-driver sang motorsiklo matapos aksidente ang bumunggo sa barangay sa Puno, kabistado John, sa Puno, sa dako nga puno sa barangay Lunoy, Banwas sang Tapian, Capiz, kabistado John. Ang biktima gikilala sa kay John Marvin Francisco 22 anyos sa residente sang barangay Matangkong, Sigma, Capiz, kabistado John. Sunod sa impormasyon nagikan sa Tapian Municipal Police Station, papuli na kuntaning nasambit nga biktima kaupod ang mga kopdanan siniya nagikan sa ginapatigayon nila yung Christmas party, kabistado John. After sini kabistado John pagtalis sang dalanon hinali na lang aksidente nga nabungguan ang dako nga puno kag nagresulta sa pagkabunggo kag nagresulta sa pagkapatay sini nga namitan nga biktima, kabistado John. May baluan nga wala man sa impluwensya sa makaulubog nga ilimnon ang biktima sa natabo ang insidente, kabistado John. Okay. Amo ning ginasiling naton nga samtang nagahilapit ang Christmas. Dapat halong-halong man ang aton nga mga pumuluyo. Kay ti isipa blaw, ti number 1 nakabunggo kay mo tapos napatay ka pa. So imbes nga magsadya ang Christmas, mangin malipayon ang Christmas mo, nangin masubo para sa imo kay napatay ka na, kay nangin masubo pagit sa membro sa pamilya mo kay maselebrate sila sa Christmas nga patay kay imo, ginahumihamyang kay imo da, hindi bla? Oo, tama ka kabistado John, masakit sa pamilya. Masakit-sakit sa pamilya kay nadula na nabunggo pa ilang imata nadula pa iti sa sining nga nagilapit ang bagang Pasko kag panselebrar naton sa bagong tuig. Paganduraw naton ti way ang ilang himataw na patay gido
sa pagkadisgrasya kabisadon John minagani sa tunokoturan sa karon nga nag-drive mga motorista nato nati kabay pa nga magalalong kamo sa inyo nga ginataris nga dalanon kay di ginatunopaktan ang disgrasya kaping iglabaw sa labi iglabaw sa tanang kabisadon John sa mga mabasa naton nga dalanon. Yoy, kon mo basta gani nga inang basa na madanlog na mo. Ti sa mga dalanon nga mga basa na halong-halong ikamo, no? Kay kabudlay basta madanlog na ya, basta mabasa ya danlog gid na. May ara man nga nagabasa nga danlog nga danon namitan man kamo pero lain niya ang basa nga danlog nga dalan. May ara man niya sang daw basa-basa nga madurudanlog nga daw na namitan man kamo sinaya. Pero lain niya ang dalan nga basa nga madanlog kay madisgrasya ka gida. Mo gid kami sa John. Hindi na. Ay tama ka kabisadon John, lain ang mabasa iya kag lain man ang mabasa nga dalanon. Ang basa nga dalanon ya delikado gid na ya kay maaksidente kada. Pero kando medyo basa-basa na iya nga do medyo madurudanlog na nga paborito sang migo mo, inaya pwede na. Amo gid kami sa John, kapit ba ko nakakaon ng kapit ba ko timo ni sila kabisa sa John nakakaon sa Iberian Capsol. Agay, naglain pa gid. Nakalamon gabi sa Iberian Capsule. No. Bravo po sa Informen kabisa sa John. Na bravo pa gid, no? Hanuton mo aba susnano pinmagyan niya. Matya ko hindi na kay basa magyan niya mong basa-basa gid mo. Sobra pa nga kami sa John sa nagsulod sa Ulangan. Kamatya ko nga asak agi mo. Mariones ti gara po ni Santissima ni udto pare gani yo. Chinsya sa nga pamati da. So man naman dalo nga balita kami sa John direkta diri sa. Kamusta ang Roa City da basa hindi? Hindi kami sa John basa. Nagalupok na. Mala Roa City, mala. Hindi kami sa John wala gula nga Roa City subong kagabi na experience kita kagaina sa ngaga. Apang subong anong kuno matawhay ang panahon diri sa Roa City kami sa John pero nagakuan nagasaot ang aton nga mga pananom di kay nagahangin na mabasagan ginaton ang Christmas sa karon na kami sa John. Christmas season. Ti baw. Ti sa Christmas nga ini ara ka lang na sa inyo no? Kagari man kami di pero mag-Christmas party at pagka after sang Christmas day. Pardon ka bisa John? Siling ko, mag-Christmas ganiti, upon mo da pamilya mo, pero may Christmas party kita nga kita-kita gid. Okay. Siyo gani na while ka bisa John sa pag mga kabistado na para na pag-abot sa di kabistado Joshua sa Iloilo kay mga kita na sa mga Vidpang supporters. Sige, mapa-picture ta sa aton nga mga supporters kay sa aton nga mga viewers. Muna kabisa John, sige. So amo na naman doon naton nga report nagikan diri sa probinsya sang Kapisa para sa pagpakaadil sa Bistado program ini si Kabistado Joshua Haka sa nagserbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid Kabistadong Joshua Haka direkta sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz, aksidente sa motorsiklo nakabunggo sa puno sang kahoy. Mga kabistado kag dito sa may area sang Banwa sang Mambusaw sa probinsya sang Capiz ti patay gitong biktima ho. Masubo nga Pasko ang ila sini nga maangkon subong. Kaya number 1 masubo kay manti siyempre nadulaan sila sa membro sang pamilya. Masubo kay ti samtang nagahiwat sang Christmas ginahamyang ya ang bangkay sang ila sini membro sang pamilya. Ilan tawan nyo kung ano kasubo sina. That's why nga sa sini nga tiyempo sang lapit na gidlang kang nagahilapit na gidlang ang Pasko. Abi pagharalong man kamo abi, no? Kung naga-drive kamo sa mga salakyan nyo, hinay-hinay lang Hindi man kamo makapahinay-hinay, drive samtang bisan ilabi na kung gaulan-ulan, labi na kung ang ginadrive mo, motorsiklo. Hindi kamo makapahinay-hinay, hindi bala? Amo na ginasiling bala nga slowly but surely, bala? Hindi bala? So, dapat mo nang himuon naton. Kani sa aton, sini nga mga kauturan, dira nga naga-monitor man, nagapamati o kung nagalantaw. Sundan nyo man amon nga advice sa inyo, abi, kay para
para gini sa inyo kaaraydan man, no? Para nga hindi man mangin masubo ang Christmas naton, di bla? San pigado lang kita bla kung nagaululupod kita nga mga membro sang pamilya bla kag wala sang may inang nadula sa membro sang pamilyata. Wala sang masakiton sa membro sang pamilyata. Amo man ang importante mo bisan pigado lang ta bisan wala lang tahanda nga dalagko gid kon gatililingob kita nga mga miyembro sang pamilya nami na naaya pamatyagan nyo kag wala sa may nagabalatian, no? Kabalo kamo ang pagselebrar sang Christmas. Wala man nagakahulugan nga damo-damo handa mo, wala man nagakahulugan nga kuan gi kamo da tudo-tudo kamo da hala butang kamo da diskuhan kag butang kamo da sang mga karaoke da o kunano pagida. Ang pagsilibra sang Christmas amo ang pagtilipon sang pamilya, nagainsindihanay ang membro sang pamilya, nagapalanggaanay ang membro sang pamilya, labi kag labaw sa tanan. Wala sang balatianon nga membro sang pamilya. That's why akon ginarekomendar sa inyo, no? Para nga kung nakita ninyo nga may mga miyembro nga mga masakiton nga mga miyembro sang pamilya nyo, mas nami nga hindi nyo sila pagregaluhan sa mga material nga mga butang. Tistingin nyo nga bakli sang Everyoung Capsule kag amo na sang irigalo nyo sa inyo nga mga miyembro sang pamilya nga may mga balatian mga kabistado. Mas nanamian na sila kag mas malipay ina sila nga ang imo nga ginregalo sa ila bulong para sa ila nga mga lawas, bulong para sa ila nga mga ginabatyag nga mga balatian. Kay nga nabatyagan nila ang ginatawag nga pag-care nimo sa ila. Nabatyagan nila nga nagakuan ikaw nagakabalaka ka sa ila nga kabuhi. Nagakabalaka ka sa ila nga sitwasyon. So kung baklan mo na sila sang Everyoung Capsule tapos dalon mo da sa ila kag ihatag na tunaryo imna, no? Inom ka sa aga, inom ka sa udto, inom ka sa gabi para dasig madula ang imo balatian. Kalabanan balatian sang ato sining nga lawas, kalabanan malana diabetes. Ikaduha high blood. Ikatatlo mga kabistado ti mga komplikasyon na no? So para nga madula ina, no? Ari ang Everyoung Capsule ay nami niya kay bisan gaedad ka na ya, edad mo lang gatigulang mong ang imo nga kalawasan niya Everyoung man gyapon. That's why, no? Inom kamo Everyoung Capsule. Mga kabistado, ang Everyoung Capsule mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Mangkot lang kamo sa inyo nga mga banwa-banwa da sa mga barangay o sa inyo da nga mga lugar. Kung may mga butika da pamangkot lang kamo naton may Everyoung Capsule de. Pero kung wala gani sang Everyoung Capsule sa inyo nga banwa, istingin ninyo mga kabistado nga mag-text o kung magtawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Kaya mo nang makahatag sang kasulbaran sa inyo siling nga problema kung diin mabakal ang Everyoung Capsule. So, hindi ba na? No? Kag sa mga butika man dira, nga gusto magbaligya sang Everyoung Capsule, for example, may mga butika dira ginapangitaan sang Everyoung Capsule. Pagkatapos, way kamo sang ihatag, kay way kamo matagtaganda sang distributor. O, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080 para mahatagan kamo na sang stock sang Everyoung Capsule mga kabistado. Ayos, o hala, sige. Kato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Diri kita sa mambal kamo nga ano ginang kanami sang Everyoung Capsule, may ara nagapamangkot mong. Ano ginang kanami sang Everyoung Capsule? Ano da ngamon nga mabinipisyo da anong ara sa Everyoung Capsule? Malo kamo ang Everyoung Capsule, no? May-ari ini siya nga marine calcium in citrate form. Number 1, high absorption, madasig mag-absorb sa aton lawas. Number 2, easy to digest, mas mapos ka madahapos tunawon. Number 3, nagabalance ini sang aton sining nga pH o kung sang aton sining nga aton nagabalansi sang aton sining nga lawas pa mga kabistado. And number 4 mga kabistado, ang pinakakampiyon gid na iya sining epekto sa aton nga lawas. Kay may ara siya sang ginahimo nga pag repair sang aton sining mga body cells, no?
or ginatawag naton nga cell regeneration. That's why gintawag sa nga ever young capsule kay nga ang aton nga mga tigulang nakatama nga mga body cell, no? Ang aton sini nga mga cell sa aton sini nga lawas mga kabistado nga puwerte nakatigulang, iba nagmarauton na, iba nagkalapundar na o nagkalapunder na, gina-repair niya ini para nga magbalik sa husto kag normal nga pag-function. So pagbalik ya function normal sa aton nga lawas, buot silingon nagabalik kita sa aton nga pagkahuben nga lawas. Kay balo kamote kung bagong bata ka, kung bagong tawo ka, lantawan nyo bala? Basta bagong tawo ka, mga bata kapag katama ang cell mo mga kabistado, masyado kahuben, naga-function pa na tanan-tanan, kita nyo ang lawas naton, wala kunot-kunot, no? Nami-nami ang itsura sa aton nga mga panit. Tungod wala naga-kunot-kunot, wala naga-kwan, wala naga-dry. Tungod kay nga aton nga body cell mga kabistadong cell naton is kung dito pagkatama naga-function pa, pagkamatamat ka, samta nagatigulang kita nagatigulang. Damo-damo na sang mga kunano da nga mga free radicals nagasulod sa lawas naton, no, mga pollution, free radicals, tanan nga mga poison sa lawas ta nagasinulod na da, mga pagkaon, mga ining sa mga pagkaon naton may ara dira nga mga preservatives, no, may ara dira nga mga toxin, so kasulod sa lawas naton kakalamatay aton nga mga cells. Di mga kabistadong ginahimo sang ever young capsule, gina-regenerate niya ang aton sining nga cell. So gina-body repair niya kita, gina-repair niya aton sining nga mga nagkala-stack up nga mga cells, aton sining nga mga nagtigulit na mga nagtigulang, mga nagkala-stack up, mga kalapunder naton sining nga mga cell mga kabistado, gina-regenerate niya, buot sining ginaayo niya, ginapali niya, ginabalik niya sa normal. No? So amo nang rason nga nagabalik kita sa ato sining nga pagkabata nga panit. Meaning, no? Edad talang ang nagatigulang pero ang aton kalawasan ever young. Amo na kinanglano naton mga kabistado ang ever young capsule, tuduhin nyo nga inom na, tuduhin nyo nga lamon na mintras hindi pa ulihi ang tanan. Para nga pila ka adlaw mahambal ka mo nga ti wagi ko maghinulsol nga nag-inom ko sang ever young capsule. Kay base sa ulihi hindi ka mo mag-inom sang ever young capsule kag dugay na nga tama gina-introduce sa inyo. Hindi pa kamo pagkatapos sa ulihi baliti anon kamo amo pa ya pag-inom nyo ti ulihi pang recover nyo mahinulsol kamo. Nambal kamo nga baw sang una pa nga daan kung ininom ko na nito kung itani way nako nag-suppress ang balatian nga mo sini. O hindi ba na? O tilawin nyo kag itestingi mga kabistado ang ever young capsule. Edad nyo lang ang nagatigulang pero ang aton nga kalawasan mga kabistado sa gihapon ever young. Every Young Capsule, ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, ikabalik ang abilidad na madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Every Young Capsule, lindag mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Every Young! Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalwasan, Ever Young. Every Young Capsule, ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Every Young Capsule, lindag mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Every Young! Okay, so nabatian mga kabistadong ever young capsule ha. So hanusin nyo na da. Hindi na kamo magpadugay-dugay pa. Sa mga gusto mag-inom sang ever young capsule, tawag ako mag-text sa 0999-675-1080. Ayos! Dili kita mga kabistado sa iban pa naton nga mga balita kag information. Mga balita nga to sila nga pagkatrakayon pero antes sina, shout out anay sa iban naton nga mga viewers. Shout out sa kay Marmar Ricardo. Merry Christmas ko no? Sa kay Marmar Ricardo. Diraman sa kay Ronald Moises Sueta. Watching sa Cubao, Quezon City. Sa kay Nel Vu, good morning, Idol John. Elizabeth Maravilloso Gayo, good day sa Idol ko John. Merry Christmas. Merry Christmas man kay Teresa Gipo, good morning Idol John, kapulot kag sa mga kabistado. Kay sino pa? Kay Romualdo Ang, listening from
NSW, din ang NSW man. God bless. Sa din ang NSW naman. Mga kabistado, no? Sa kay Sinon Paris Jr. Mayong hapon man, gamonitor lang kami dia. Okay, kay Ronald Moises Sueta, good afternoon Sir John Capulot, watching live sa Quezon City, Cubao. Kay belated happy birthday ko no kay Kiken, halin sa kay Teresa Gipo, kay F. Cormida, Jonah Labs Capulot, Merry Christmas. Kas, inugay sa kasaka sa kahoy, kay basi mabitad, gidin na. Sa kay Mercedes Malquerido, may ngudto idol. Kay Lama Sunny Bailin. Lama Sain, muna guro ngalan niya, no? Kay Dailin Gamusa, mayang aga o mayang hapon man, gapang imbitar sa panyaga, but thank you so much. Kay Julio Sancho Abelardi Medina, amo na tawag idol na basang-basa sa ulan, amogid. Kay Victor Ledesma Manita Jr., shout out man, no? Kay Margie Luda Bayot, kay Helen M. Girhim, shout out da, no? Shout out prosecutor. Okay? O hala, sige. Sa iluhan tabing aton sining YouTube channel. Dawa ay comment ang sa YouTube channel ta, no? Pero may nagalantaw man. So mayong mayong hapon lang da, shout out sa mga viewers naton sa YouTube channel naton, okay? Sa sini nga mga tinion, mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad sa edu kita sa iban pa nga mga balita kag information. I-check nato na mga balita dugang direkta sa siyudad sang Cadiz sa Negros Occidental. Lantawon tabikon anong latest sa napatay ito nga si Kwanto nga si Nonico General Manager mga kabistado, no? Nga si attorney Danny inang Pondivilla. Check na to ng latest nga follow-up report upod kita sa aton nga Cadiz City Connection, upod kita sa kay kabistadong Joel Abiray. Kabistadong Joel, Merry Christmas, may ngapon. Toy, John, mayong hapon sa aton nga mga tagpalamati dira sa probinsya sang Iloilo. Now, ginapalo up sa gihapon ang pagpatay kay Attorney Dan Davila o kunda Dani Pontevilla, ang General Manager sang Nonico diriya sa Sudad sang Cadiz, Kabistado John, no? Ang ginpahayag naton tok hapon daw disin ang investigasyon sa aton sinipulis nga love triangle, Kabistado John, no? Yapon, ay love triangle Yapon. Silingko love triangle gid Yapon ang ginasunod sa aton nga mga pulis. Yes, Kabistado John, love triangle ang ginasunod sa aton sini nga kapulisan. Kay kung basihan ta kung ibalik naton sa iya sini trabaho bilang general manager, daw wala man sa John, Kabistado John maging tapakan kay ang pagpongko ya bilang general manager, hindi man niya siya ang may order ng magpasaka sa rate ng kuryente, Kabistado John, no? Actually, inaya sang niya, plus pa nga gin-approve, inaya sang mga board of director, no? Ang pagpasaka sang power rate sa aton sininya kuryente, Kabistado John. Kung ibalik natin siya sinitrabaho, daw wala sa connection, Kabistado John. Pero kung diri kita ya sa love triangle, daw diri ang ginatutukan subong sa aton sini nga mga kapulisan, no? Kay ang balita nga ining iya asawa, ang iya nga sekretarya paglutang kay General Manager Danny Pontevilla, kuli Kabistado John, nagtawag pa ni sa isaya ka empleyado nung casual kag nagpabalo nga ang iya sini nga boss ginlutang. Sila diri ginatutukan nga ang nagpabalo siya dapat nagtawag sa Kabistado John sa iya sini nga mga kaupdanan kag subuman sa aton sini nga mga kapulisan, Kabistado John. No? Doon diri ang gulo kung nga ginpatigayon sila sa parapentes, including na ang isa ka tawo nga kaswal sang Nonico. Kung bala may ara sila pa Durban sa ila sini nga lawas, tangod nga ang gingamit nga armas
isa ka 45 kag amo ni subong agi natutukan kabisado diyon ini 45 no kay may nakita nga May empty kwan? shell. May na-recover nga 45 o kon empty shell lang nga na-recover kag ang slag. Yes, kabisado diyon may na-recover nga empty shell pero wala makita ang armas. Wala makita ang armas kaya ulihi lang ni sila kabisado diyon mo ulihi lang ning kaswal nga isa ka empleyado pakita no after na nga nagsulod ang aton sini nga mga kapulisan ulihin na lang ni sa diyon na kabisado diyon ang nagkadto no kag nagbolunteer nga mapaparapen-test para nga hindi sa masalaan nga connection sini pagpatay Para kay attorney Danny Pontivilla ang head sa UNICO diriya sa Siyudad Sangkadis amo ni karon ang ginatutukan sa aton sini nga mga kapulisan sa Siyudad sa Bacolod kay diri sila nagtutok sa love triangle kabisado John no diri sila nagtutok kay actually ang gipayag naton nga ang ining babaye nga iya sekretarya may bana kabisado John kag hindi lipod sa mga empleyado man ni sa UNICO nga may ara sila nga kaangtanan nga duwa no kasi actually amo man ni gani ang babaye nga sekretarya nga ginapangimunan sang asawa ni Attorney Danny Pontivilla ang isang UNICO diriya sa Siyudad Sangkadis kabisado diyon kun ibalik naton sa iya sining asawa daw wala sang kapasidad nga ang iya sining asawa kabisado diyon ang magpapatay sa iya no basi kung malabot basi kung malabot mong asawa ya kag ma-interview mong asawa ya taga diin ang asawa ya amo nagkaroon ng ginagawa naton kung paano naton makontak ang asawa ya kay pangayo kita sa pila ka mga sources sa aton nga man nga mga kapdanan nga mga media sa Siyudad sa Bacolod no para makakuha kita sa pila ka impormasyon inline sa sining pagtutok sa investigasyon kay Attorney Danny Pontivilla ang head sa UNICO diriya sa Siyudad sa Sangkadis kaya kabisado diri karon atong sekretarya yabla nga nag-volunteer nga nagpakuan nga nagpa-farapin test basi kon pwede man to nga ma-interview mo kung ano ang iya nga nakita para balaan tagidi kung anong iya panaysayon may kantanan kay ti arag isa natabuan sang pagtiro sa kay Attorney Danny Pontivilla. Yes, kabisado din actually ara gid siya kay balo ka before sila nagsakay sila sinislakyan. Ang balita pa nga nanaog pa si Attorney Danny Pontivilla sa iya sinislakyan kag nagplanuka no kay Tito man kaubog. Ang balita pa nga ang iya sini nga sekretarya nagambal na nga hindi nila magdala sa salakyan. Kay ang iya na lang ni sekretarya ang magdala sa salakyan kabisado John. Pero daw hindi gid siya magpasugot nga ang iya sini nga sekretarya ang magdala sa salakyan nagbalik siya. Sa iya sini nga salakyan dira sa kaungaangan dira sa ginupang sa driving seat yet now sa iya sini nga salakyan nga close nga pick up kabisado John. Actually amo ni karon ang ginatutukan sa aton sini nga mga kapulisan inline sining pagkapatay ni Attorney Danny Pontivilla ang head sa UNICO diriya sa Siyudad sa Sangkadis ang aton sini nga mga kapulisan amo ni ang anggulo no ang muni nga anggulo nga ginalantaw nila ang love triangle sining paglutang kay Attorney Danny Pontivilla ang head sa UNICO diriya sa Siyudad sa Sangkadis. At kung ano gid man ang latest o kung dugang investigasyon sa atong sining mga kapulisan sa Siyudad sa Bacolod mabalaan tanas gihapon no actually kay ginatutukan sa pila naton ka mga kulig nga media dira sa Siyudad sa Bacolod. Sa diin subungan kwan dugang naton nga report kabisado John actually sa diin subong ang kwan ang iya nga sekretarya ang presensya sang sekretarya diin subong man ang sekretarya mo ni subong na kwan naton nga kabisado John kung basi malabot mo lang basi makita o may basi report nga ari sa Siyudad sang Sagay. May report nga ari sa Siyudad sang Sagay, may report man nga ara sa may Banwa sa Manapula Estado John, no? Gani ti basi malabot mabala mapangitaan mo ideya nga makuha ang number ya, pasal ni sakon kay kuno matawag siya, kaya kuno ma-interview siya. Kaya gina-contact naton ang pila naton ka mga amigo nga mga empleyado man sa UNICO. Yes. Pero daw wala gid sila access sa number sang sekretarya. Actually may number din sa sekretarya kabisado John si Attorney lang mo. Si Attorney lang may number.
Wala ni siya gahatag number sa bisan sino kabisado yun. Ang iya sining number exclusive niya between sila nga duwa mo. Gani. Ti, ang pulis, basi nakakuha ang pulis bla sang number sang sekretarya kay manti kinanglan Amo na ginatawagan, amo na ginakuha naton sa mga media naton nga po kay Parilari, amo na ginatawagan naton si Parilari kung may mga direct contact siya. Kay si Parilari amo man ang nagasunod sa sining investigasyon sa pagpatay kay Attorney Danny Pontevilla angid sa Nunico diriya sa Ciudad de Sangkades. Ano gid man kabisado diyon na at least mabalaan nyo na kay ginasunod na mo ni Parilari Trinidad ang ining kaso sa pagpatay sa General Manager kabisado diyon. Samtang si Mayor Salvador Bading Escalante kabisado diyon. Nagsugod sa pagpatanom sa sining mga rubi sa mga iyasang panini ini sang gobyerno nga duta diriya sa Pitok area sa Ciudad de Sangkades kabisado diyon ang ginatarget din ni Mayor Bading Escalante pero yung ginatarget niya mga sobra 50 hectares ang pagkatamnan sang iniblang mga yelo nga mga lubi kabisado diyon no lubi kag kape kag ang ibang nga porsyon tamnan ini sang mga kahoy kay ibalik ni Mayor Bading Escalante ang natawag naton nga kuambula ibalik niya ang natural kwantang bukid, no? Kwan niya liwat, i-restore. Ang aton sining kabukiran, bangod nga nakita ni Mayor Bading Escalante nga medyo nagkilo-kalbo na. Ang ibang mga, ang pila ka mga porsyon, kung sa mga, kung sa mga tigulang pa, nag-amat-amat na upaw. Yes, kabisado dyan, naman na upaw ang aton sining kabukiran, tigin pagkamahin ni Mayor, nga tamnan sang, ining mga upaw nga mga duta nga iya sa gobyerno, tamnan sang lubi, no? Kag pagkatapos, kapit, kag may mga porsyon, mga patamnan niya isang mga kahoy katulad sa mga Jimilina, kag subungan maugan kag ining mga kahoy nga yara, gidya sa bukid, kabisado dyan, ining mga sidling sa lawaan, may na kay may na kay mapuslan sa aton nga pumuluyo kung panangitan nga magpalamunga inang lubi kag ang mga kape nga na. Actually, may plano si Mayor Bading Escalante nga mambutang di kwan mo ng kuplasan, taktores ang kuplasan diriya sa Ciudad Sangkades kabisado diyon kun nga may plano siya nga nagpatanom siyang lubi. Ang iyan ni subong nga pansubong ang sidling sa lubi di mga 8 mil plano. Bilog, no? Ang ining mga sidling sa akong mga ginunol nga mga lubi, ako yung subong ang ginapadala niya sa mga barangay, dito sa may barangay Magsaysay, mga sobra 50 hectares. Ang tamnan sa lubi, iniya sa barangay Magsaysay lang na sa may sitio Nakar. Wala pa nilabot ang barangay B.F. Gustilo, barangay Celestino Villasen, kag barangay Mabini, kag Subuman, barangay Andres Bonifacio. Ining mga barangay ginawag amoy ning mga aplan barangay kabisado John. Diriya sa Ciudad Sangkades kay ko nadumduman mo kung ato sang una sang diri kita daw nakaproklamar pa kani sa nabukid nga bahay ni tamang sala daw nakakanto kani ka nakaproklamar. Diri sa may barangay BF barangay Celestino Villasen nga kabisado John. Isa pinakalayo naka-proclamation speaker pa ko na. Yes, dito mo sila nakakuan pa kadi nakaproklamar pa kadi sa ila sining mes. Samtang yung patigayon nila ila kapistahan no sa barangay Celestino Villasen ang last nga barangay sa Ciudad Sangkades boundary ini sang barangay boundary ini sang Ciudad Sagay. Banwasang Tubuso kag Banwasang Calatrava amo ni ang last nga barangay sa Ciudad Sangkades kabisado John. Ang ginasakyan na sa una ang ginasakyan na sa una pagkadto da ang kwan ang ginaguyod blan na sang kwan no sang kabayo no gani na. Ati ang kwan karo. Karo. Karo kag karusa ti subong wala na problema kay simentado na tungdalan kabisado John. Agali pwede na. Ang barangay Celestino Villasen ang muli subo ang ginadevelop kay may ari di nga 7 poles nga busay. No ti amo ni subo ang isa ka attraction sa Ciudad Sangkades bilang tourist spot. Ini ang barangay Celestino Villasen. No amo ni ang ginadevelop subong malukan diri sa amon sa Ciudad Sangkades. Ang nagloan ini ang Ciudad Sangkades mga 800 million para ipasiminto sa mga aplan barangay Celestino, barangay Bigustilo, barangay Magsaysay, barangay Mabini, barangay Andres Bonifacio, Poso, nini kabistado John, ang simentado nga dalan sa sining mga nabukid nga bahay nga barangay kay sunod sa Mayor para nga hindi mabudlay ang ila sining nga produkto nga dalon diri sa ubos kabistado John. Amo niya ang mga plano sa alkalde kag kun nga ang nagpatanom sa San Lube
para nga magapatindog siya sa kuplasan. Diriya sa sulod sang Cadiz wala labot sa kuplasan, magapatindog siya sa galingan para sa production sang kape. Ang unang plan naton ka madulong nga report direkta lang diriya sa norte nga bayan sang Negros Occidental para sa serbisyo publiko ang inyo kabistado ninyo Joel Abilay naga-report. Salamat kid kabistadong Joel Abilay direkta sa siyudad sang Cadiz sa probinsya sang Negros Occidental sa northern part of Negros Occidental. Sa diin dito natabo ang kag taga dira no dira mismo sa northern part of Negros Occidental na assign ini si attorney Danny Pondivilla. Si attorney Danny Pondivilla. Muni siya mga kabistado ang gin-report nga napatay kag gintiro. Sa diin ang ginasunod yapon nga ang gulo love triangle yapon. Way sang iban nga link mga kabistado nga nagapagwa dira nga ginhalinan ng sa trabaho ya. No? Ang kaso do kuan yapon gid ng love triangle. Kung mag love triangle mga kabistado ti duwa kabilog ang pangitaon nga mga kuan nga pamangkuton Number 1 ang bana sang iya nga sekretarya. Number 2 ang iya nga asawa Ikun way kapasidad ang iya nga asawa. Mga kabistado ti ang bana sang iya nga sekretarya kay ginapasibangdan nga daan nga ang iya nga sekretarya ginachuro chikiming nya mo. O di ba? Ano nga term ang nami naman churo chikiming ginachuro ginachuro chambahan ginaturo tamnan sang muhon anong sistema mo ginamuhunan o na naman. Ayo, ingato ni gayum-yum nakita sini kulukadlawan ni pruti kaso ni mga kabistado patay ni biktima. No? Titaman gali kuno kahubog ang biktima samtang nagpanaog sa kwan sa ila sini nga Christmas party. Pag-abot dito sa salakyan. Kaya ginambalan pa sa kuno sang iyang sekretarya nga hindi na mag-drive, siya na lang mag-drive kuno, no? Gali kay gusto siya gid mag-drive mga kabistado. Kaya muna nga sang uli may nagpalapit siya kag may nagtiro. Yang report kay informasyon nakamotor kuno ang nagtiro siya. So mo na ang hulaton naton nga follow up kay ang gulo mo mangyapon. Nagagwa diri nga gulo ti kuan lang gyapon no, love triangle gyapon. No? Ginapasibangdan nga ang iya nga sekretarya kuan niya bala mo na gid nga may muhon na nasing iban, tamnan mo pa sang muhon mo tilan tawa karon. Mo na siling bala nga duta nga gamay nga ginaawayan. Duta nga kwan ng duta nga gamay nga may ara na nga muhon gintamnan mo paliwat sa imo muhon tilan tawa kuno nga akig tag-iya. Do mo na kunong kwan do mo na sang natabo. Ti galing grabe ang balita no ti way abi sang galusot abi nga kuan mo way sang galusot nga iban nga impormasyon. Wala sang iban nga nagalusot abi nga anggulo. Kundi amo lang ginagyapon no. Love triangle gyapon. Sumuyunis man. Tuod no. Di man ta makahambal galing kay manti. Siling bala nga ti general manager ka pagkatapos mantiniran mong sekretarya mo inano man nga. Damo sa iban nga para nga hindi ka mahalata sekretarya gid. Tapos ang lain pa kay sekretarya mo may bana pa. Ano nga klase ka sistema man nga. Oras na ton mga kabistado nakalabot na kita sa 42 minutos sa nakaligad sa alas 12. Very check naton si kabistadong Vincent Villano kung anong latest nga mga balita ka informasyon nga na tipon sang aton sining probinsya sang Iloilo nga koneksyon. Latest nga follow up dito sa kaso sang bata nga nasapuan nga patay nga nagahublas dito sa may Banwa sang istansya. Anong latest nga balita dito kag iban pagid nga mga balita ka informasyon nagikan sa provincial capital. Pud kita man kabistado sa kay kabistadong Vincent Villano para nga makuha nato ng nga mga balita kag informasyon diri sa ato sila nga pagpangalagan. Mga kabistado, no? Dali gid lang kay mabasa kita sa mga pila ka mga mensahe
nagikan sa iban pa naton sini nga mga viewers diri sa ato sini nga pangalagad no do YC Kwan Vincent do lang alang be tilawan ta pagid be testingan ta. Araman. Okay, no? So basi ko na lang alang siya. Okay, so basa kita na sa mga mensahe nagikan sa aton sini nga mga viewers. Ay salamat gid sa kay Links Morales Gatso sa ginsend nga stars, no? Sa mga naga-send sang stars, salamat gid sa inyo tanan-tanan, no? Kay Links Morales inang Gatso, thank you so much, no, sa stars. Kay Blair Artacho, hello sir, maing udto. Okay, maing udto man. Kay Arlene Gayuma, maing udto sir. John kag sa tanan-tanan nga mga tagpalamati. Sa kay Verna Salvilla, maing hapon. Kay Yolanda Diamante, kay F. Cormida, kay Dailin Gamuza, kag sa kay Mary Jane Bihiko. Damo ko tawa. Ngayon lang ako nakakadlaw. Thank you sir, gid sir. Maramdaman ko gid nga happy man ko. Ahay. Nga anong nga daw masubo kay mo yaman, no? Sa kay Mary Jane Bihiko. nga daw nagasubo kagid. Di magpakasubo ha. Oh. Kay Yolina Arancilio Alcoren, good noon. F. Cormida, Jonel Valdez, Merry Christmas. Kag sa kay Jingjing Graciano Bandihas. Mayong udto man, Merry Christmas. Kay Esperanza Matavia, Merry Christmas, mga kabistado. Kag Rosa L. Pungan, kag iban pa. Okay? O saylota sa iban nga mga viewers naton diri sa GCNL galito nga ito nabasahan. Subong sa Radyo Bistado naman, no? Kay Harvey Katipunan, Robincio Disoy, Idol, ano ni ang NLRC man? Lawlaw katama, kay amon kaso, sobra na 1 year, wala gyapon masulbar. Ate, sige. May nakaging paabot mo sa amon diri, may tsansa kami nga magkadto kag magpadulong sa kwan, sa sa NLRC agod nga pamangkuton kung ano ang rason nga ang nagakadili ang mga kaso dira sa NLRC. Okay? Sa kay Erika Ramos, lukit niya. Lukit niya. Si Nilita Abunto, always watching from California. Kay Harvey Katipunan, kay Margie Luda Bayot, Helen M. Girihim, kay Victor Ledisma Manita Jr., kag sa kay Julio Sancho Abelarde Medina, kay Dailin Gamusa, kag iban pa. O sino pang nabilindi? Okay, so far why na, no? Kay kabistadong Joshua Haka, ara sa piyak naton. Aton nga mga viewers, no, sa kay Alma Hiralo. Good morning, Idol John. Aga pa nakaharak-hak man ko si mo ba? Ano naman ang nakadlawan mo sa akon? Maduway mo. Duway man kusang mga ginambal nga parte sa kadlawan. Sa aton sining nga Radyo Bistado YouTube channel niya. Ga monitor ko tutoy kadlaw si Alma Hiralo. Ano naman yung kadlawan mo sa akon? Man, duway man. Ano naman to? Duway gid ko sang may gin pa kadlaw di kanami gilang sa ngaton diri nga komentaryo pero Bistado! Ang din ang gin pamangkot mang parte sa gamay nga duta nga ginbuhunan nga may muhon na ginmuhunan pa kaiban. Bistado! Tuod man. Leksyon ini sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga pumuluyo. Leksyon ini nga basta gani ang duta nga gamay, no? May nagapanag-iya na, hinugay nyo na kakutibaw, kay may muhon na. Bistado! Basta gani duta sang iya sang iban nga ginmuhunan na nila, hindi nyo na pagmuhunan. Bistado!
Sigurado mangaki ginang tag-iya sang mohon. Pistado! Hindi ba? Oh, kung nangakon pa kilala sila nga pare. Istorya niya, medyo green joke, no? Green joke. Pistado! Green joke. Pistado! Sila nga pare, sila nga paano mo mabalaan sila nga pare nga naga pangirido sila nga asawa mo. Pistado! Sila nga ti dakpon mo sakto kwanon mo. Pistado! Idakpon mo sakto, pangitaan mo idiya nga mabalaan mo, isunod-sunuron mo siya, padalaan mo sa intelligence. Pistado! Hindi gani, padalaan mo sa sang mga agent nga magsunod-sunod siya, parang balaan mo gid kung nagapanglalaki siya, Pistado! kung nagapangirido siya. Pistado! Siling sang ako, siling sang isa, siling nga, ako niya pre, hapos niya katama, ya pre nga ako ni mo na. Pistado! Hindi na kuya magsagi pa kapangabudlay pa, mabayad pa ko sang masunod siya, manog picture siya, manog video siya, hindi na. Pistado! Nga isa lang imuhon ko. Pistado! Nga paghaling ko sa balay, nga butangan ko siling nga humay, butangan ko paray, siling nga ang iya nga ang iya ni Mrs. Pistado! Katapos hindi ko pagpulian, bayaan ko siya. Pistado! Pagbalik ko, kung makita ko, Pistado! nga ang humay, nagimo nga bugas, sigurado, nangirido gina siya. Pistado! Yan nga, nga tibot silingon ginbayo Pistado! Tunto ni Migo ko Pistado! Tanga niya lang ko yung humay mong, kahit kung pagbalik ya, kung makita ya, Pistado! was gani nga maghimo na nga bugas, bot silingon, nagapangirido nga asawa ya. Pistado! Moriones, tigara po ni Santissima, damo yung nabalaan niya kung kilala mo. Pistado! Wala, sige. Pistado! Kung rin nakayuhom ka mo, joke, wala na, green joke. Sino pang ibanta nga wala malawag no? Si Berna Salvilla, Sino ay mabasahan din nga mga viewers ta? Si Links Morales Gatso. Ang ambalya sila nga may muhon na may palpal pa. Sa kay Blair, no? Blair o Blair? Kay Blair Artacho. Hello sir, mayong udto. Mayong udto man. Tiutoy kadlaw si Links Morales Gatso. Party sa istorya sang inang humay kag bugas. Mayong udto pagid sa kay may hapon na gali no? Sa kay Anthony M. Bueco. Idol, watching you from Edmonton, Canada. Ato sis Canada subo. May nga po na no? Mayong kuan gali, no? Mayong adlaw dira sa mga taga Canada, Kag sa akon amigo, no? Ang akon amigo si Engineer Nonoy or Emilio Siukon. Engineer, mayong hapon dira sa may California, USA. Pistado! Merry Christmas in advance sa imo. Pistado! Kag iban pa naton nga mga nga mga viewers nga nagapakigupo diri sa ato sila nga pagpangalagad. Pistado! Mga kabistado, no? Mayong mayong adlaw na sa inyo tanan-tanan. Pistado! Okay, so daw lang hala na tiyempo ta, hindi makalipat sa pag-inom sang Everyoung Capsule kada adlaw-adlaw. Pistado! Ugalian nyo gid nga mag-inom sang Everyoung Capsule mga kabistado para magapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Pistado! Magapabilin nga Everyoung ang aton tagipusoon. Pistado! Muna nga siling nila bala mga kabistado nga kita lang yan nagatigulang, mga edad talang mga tigulang, pero ang aton nga lawas siya sa gihapon Everyoung. Pistado! Gani mag-Everyoung Capsule na kita bakla nyo sa tanan nga magabutika sa bilog nga Western Visayas. Pistado! Everyoung Capsule, no? And of course, ang aton sining nga Vitalangs Capsule para sa aton nga baga, respiratory system, problema ta. Kinanglan naton nga Pistado! proteksyonan ang aton nga baga mga kabistado. Kinanglan magamit kita sang ining Vitalangs Capsule. Pistado! Kay ang baga importante sa aton nga lawas, kung wala kita baga, mapatay kita. Pistado!
Kaya ang baga naton amo ni nagahatag sa aton sang kabuhi pinaagi sa aton sini nga pag-inhale kag pag-exhale. Pistado! Bot silingon nagahatag sa sang oxygen sa aton nga lawas. Pistado! Siya ang nagapasulod sang oxygen kag siya nagapagwa sang carbon dioxide sa aton sini nga lawas nga hindi naton kinahanglanon. Pistado! Amo ina ang aton nga baga importante katama. That's why kinanglan amligan ta aton nga baga gamit kita sang Vitalangs capsule. Pistado! And of course sa mga lalaki nga daw medyo hindi nakabalo magbayo. Pistado! Basi bala pagbayo mo bla imbes nga humay may mo bugas ba si pagtapos mo humay mangyapon bla. Pistado! Gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki. Pistado! Pero hindi na kasarang magpusa sang humay, hindi ka sarang magpusa sang palay. Pistado! Mga kabistado, tikinanglan para nga magbugas ang palay. Pistado! Gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men Pistado! para nga sigurado ang aton nga halo makabayo gitudo. Pistado! Ayos, wala sige. Pistado! Wala na chimpo mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagado may palagas pa, may iban pa nga mga viewers kita nga may palagas why naman okay? Lang taon tabi sa sa Radyo Bistado, daway naman ari po. Si Felicilio Labrado Siarot watching from Davao. Okay, kay Love Mitch Laison Yukinap mayong hapon kay Laila Altilio Hirotse o yari pa si Laila gali sa kay sino pa why na okay dire sa YouTube channel naton be sa Radyo Bistado YouTube channel si Alma Hiralo parti sa basa bala idol garakak sila parti sa basa. Ang basa gali ang nakadlaw niya tudo. Di ba kayo nakadlaw parti sa paray? Ay sa kay Lloyd Kilarto, patamyaw idol kay Alicia Kilarto. Happy birthday. Maying odto idol watching from Mandurriao. Okay? Wala sige. So daw lang alang na chimpo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Salamat kay inyo sini nga papaygupo diri sa ato nga pagpangalagad. May ipatukar ko diamot kung kaya ko nga sudlon ang patukar nga music kay mga kabistado. Kwan ini ng pure ini nga paano ko ni man ginakuan naton ini ipakuan ko tani sa inyo ni ipabati ipabatyag sa inyo kag ipabati may kabistado ang normal ni siya no dahil lang para sa imo isa ka ambahanon nga local composition sang Ilonggo nga pure. Number 1 is Mr. Yuri Nava. Temporaryo lang na pwede butang tani sa aton nga Facebook. Kawang kasanag sa akong mata, kalipay nga bukos tanyag mo sa gabi ko, uyaran kagiman sa luyo ko. Tungko ang gabi bukod sa imo, mahaplos ko man lang
mga kabistado, ang title sang sang iya sining kanta, original composition by Mr. Yuri Nava, no? Ang iya nga title sini is Para sa Imo, no? Mo nang iya nga title, no? Para sa Imo. Original composition sang Ilonggo artist nga si Mr. Yuri Nava, no? So kung gusto niyo ni nga mabatian kag gusto niyo nga makita, may ara masa nga YouTube, no? Sa YouTube daw naka post, no, sa iya sining YouTube, and inang i-post naton ini sa Facebook page naton, actually, no, ining music nga ini ipasulod naton. And mga kabistado, no, ang nagakanta sini is siyempre pure nga Ilonggo niya mong original composition sa pure nga Ilonggo nga si Mr. Yuri Nava, kag ang title sa iya sining ambahanon is Para sa Imo. Ginpabati ko lang sa inyo ang iyang music, pero ang iya sining link, no, aton nga aton nga i-post sa aton sining Facebook page para nga madali nyo man makita, kag gusto nyo man kag makapamati kamo ka makalantaw or makapamati kamo diretso sang iya sining music o sa iya sining ambahanon, ang Ilonggo artist nga si Mr. Yuri Nava. Okay? Actually si Mr. Yuri Nava daw utod ini ni Councilor Plaridel Nava, no? Utod din siya ni Councilor Plaridel Nava. Okay? Mga singer ni sila, mga ilan nga mga linyada, yung mga singer, kita nyo si Councilor Nava gakanta man eh. Ang nanamian ko nga kanta ni Councilor Nava ang sa ilalim ng puting ilaw. Mula noon ikaw ay bobo. Amo to na namian yung komposisyon ni Councilor Plaridel Nava. Di utod yan eh, no? Utod yan si Mr. Yuri Nava, mga kabistado. So artist man, no? Composer, artist, no, kag composer singer. Mr. Yuri Nava, mga kabistado. Pero amo nang mga linyada nila nga mga singer eh. Actually si inang Mac the Knight, no, si Mr. Sumakwel Nava, no, ang iya sining ang ilang nga amay singer man to. Nami to magkanta, performer, no, stage performer to, singer ato si inang late former mediaman, no, and barangay captain of Barangay Libertad Lapos, si Sumakwel Nava. Singer man to, nami mo to magkanta, so nagsulunod ng mga kabataan nyo. Tamo si Mr. Yuri Nava, isa ka singer composer. Councilor Plaridel Nava, may man magkanta, si composer man. Nami ito ng komposisyon niya gani atong ano ganito, sa ilalim ng puting ilaw, bla. Mula noon ikaw ay bobo. Mango Jam ang ngalan mo. Madisgrasya, masih ko masunod to ni sa 15 counts play. Sa ano ganitong Yodi Pogers mo. Yeah, joke lang. Anyway, mga kabisado, ay kitachimpo diri sa ato sining pagpangalagan sa ngalan sa aton nga mga reporters. Supo naton sa News Center Kabistadong Karisma Lagaw, sa ato sining digital platform architect Kabistadong Richard Meribeles. Upo naton ang ato sining mga reporters si Kabistadong Joshua Haka, Kabistadong inang sino pa? Bonnie Somblingo, Kabistadong Vincent Villano Jr. Purman sa kay Kabistadong Joel Abilay, with Kabistadong Aaron Lloyd Rifuyo. Sa iban pag inato sining mga report sa pag-upo diri sa ato sining pagpangalaga sa kinahanglan ako naman abyan sa kahanginan. Idol June Alohado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Maayong hapon, Western Visayas. Sa balita kag serbisyo publiko,
Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiunas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako ay yung kapulot na, ay idol doon kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado, ay idol doon kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malinto, ay idol doon kapulot. Ang alamak na korupsyon, iya nga tapuson, ay idol doon kapulot. Ikaw at ako sigurado magtrabaho. Porsigido magserbisyo, tiunas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako ay yung kapulot na, ay idol doon kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado, ay idol doon kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malinto, ay idol doon kapulot. Ang alamak na korupsyon,